Iloilo City ginkilala nga most bike-friendly city sa bugos nga pungsod. Inigitutukan ni Zen Kilantang. Ginagamit ni Manong John ang iya bisikleta bilang nagapanguna nga transportasyon humalin sa pagbakas ng kinahanglanon, pagkadto sa ubra kag sa paglagaw. Ini para makalikaw sa traffic kag ginutok sa mga pasahero nga jeep. Kung hindi nga madto, makatuan mo. Tapos madalaman exercise sa imong lawas. Para naman kay Vander, may benepisyo sa ikaayong lawas ang pagbisikleta, gani mas maayo kung himuon ini nga ehersisyo kada adlaw. Stamina mo i-improve kag pati ang endurance mo kag ang leg strength naman eh. So, nami man kung adlaw-adlaw ka kay do ka refreshing man kung kung sa balay ka lang bala kay work from home laban go braso mo. Dako naman ang masave ni Manong Pablito sa pagbisikleta. Sa baylo nga ibayad sa pamasahe, makadto na lang ang kwarta sini sa pagkaon. Wala ko ginagamit ko to bike ko para makatipid sa pamasahe. Bangod sa mga pareho ng Manong John, Vander kag Pablito kun nga nahuman ang mga bike lanes sa syudad sang Iloilo. Magluwas sini, ginpatahuman ang 11-kilometer bike lane halin sa Mandurriao, Haro, Molo kag City Proper, lakip ng 4 kilometro nga bike lane sa Benigno Aquino Avenue. Ini man ang rason nga sang damlag lang, ginkilala naman nga most bike-friendly city ang Iloilo City matapos nga makuha ang Gold Award sa 2021 Mobility Awards. 29 ka mga syudad ang nagpasakop sa diin nakuha sang Naga City kag Mandaue City ang Silver Award. Upod kay Romel Porquilla, Zen Kilantang, One Western Visayas.